Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:09. Ang oras. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:10. May gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayong gabi. Mayang gabi action ba no sa listeners natin mayang gabi hari idulong natin bakat sa aton nga timpo sining gabi. Martes kita karon Nobyembre 24 tuig 2020. Mabatyagan naton ang sikasik nga ulan tuga ini sang tail end sang cold front sang frontal system nagaapekto sa nasidlangan nga bahin sang Kabisayan kag nabagatnan sang Luzon. Kag ang amihan naman o kung northeast mo sa nag-aapekto dito sa ibang nga bahin sang Luzon. Ang magalumon nga kalangitan may lapta-lapta. Ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob ari sa lugar sa Kabikulan, nakatungdan kag nasidlangan sa Kabisayan. Naminan sang Mindanao, ang riyon sang Davao kag Caraga. Katuga ini sang tail end sang frontal system no kagang Palawan sentral sang Kabisayan kag sa iban man nga bahin sang Mindanao may pag-uum-guum yang ilang kalangitan as nga magalumon ang kahawaan nga may naligwin nga pagulan tugay isang localized thunderstorms mayo yang timpo nila while diri sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sang Luzon may pag-umuman ang kahawaan sa magalumon ang kalangitan nga may dala ini naligwin nga mga mahimayhon manipis man nga mga pagulan halin ini sa northeast monsoon man kag ang Luzon kag Kabisayan ara sa kasarangan asa sa may kabaskugon nga hangin magahalin o kung nagahalin sa namin na nasidlangan o kung northeast nga may kasarangan asa nga mabalot ang kadagatan. Ang mahinay asa sa may kasarangan naman nga huyop sang hangin nagaapekto sa Mindanao nga halin ini sa namin na nasidangan pakadto naminan o kung northeast to north nga may makanay asa sa kasarangan nga kadagatan. So diri sa aton localized forecast particularmente sa aton probinsya magaluom mo ng aton kalangitan nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-uob aton mabatigan sa kabigusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakipan ang siyudad sang Bacolod. Kag ari lamang kita sa kasarangan asa sa may pagmadlos nga huyop sang hangin halin sa gihapon namin na nasidlangan maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros kag ang kondisyon naton sang aton kadagatan sa kasarangan as sa mabalod ang aton baybayon sa probinsya. Alas 8
alas 8:57, dugay-dugay no, magahunas kita, alas 8:57 ang taob naton 0.9 metro. Ang kadalawang munang hunas magabalos naman ala 1:40 sini nga kaagawan sa takos ka 0.7 metro. Ang kanabawon kag alas 5:19 nagtunod siya ring adlaw. Pagatugbot lang naman siya alas 5:43 buwas sa aga. Ari kita sa gyapon 25 hasta 30 degrees Celsius kon 67 hasta sa 86 degrees Fahrenheit. Amo ni aton nakatsangaton ang tiempos ning gabi Action Bright. Aha, may magani ka Sir Gan para magbulubog naman palibot ta, no? Inang kuan ni siya nang daw tubong bla, daw serve sa northeast monsoon. Tulo taliti ulo asik-asik. Daw nagbasko ang amihan tiyaw mo ni ang sugata sa easterlies. So hindi ni siya damol. Nga pagkagalo mo kun water vapor daw nipis lang. Asik-asik no. So ari na nagabatyagan na nato ng kabasugon sa amihan na amihan. Aha. Kay ti bulubog na man kung gabi, Disyembre na gid action Sir Gan, ano? Disyembre na gid. Pagtulog mo karon. Muok gid tani. Sige, Sir Gan, salamat gid. Okay. Maayong gabi, Sir Gan. Una sa balita, una sa aksyon. Sige, matulot-tawhay nga aton sini nga palibot mga kaaksyon sa aton sini nga pagpangalagad iya, no? Of course, ano? Ang palibot sa Bacolod kag Negros sa gihapon sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sa baybay sa dalom sang Taytay kilid sang Kasubaan kag Kabakyasan. Alerto lang gid 24/7. Antes pa naman ang tanan ng aton nga pagpangamuyo hindi tagid pagkalipatan. Amo ning pinakataming naton no sa matag adlaw nga tanan batok sa COVID-19 sa bisan ano man nga say kabalatian kag disaster, mga disgrasya kag iban pa. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanan, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa aksyon balita,
Una sa Aksyon Public Service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 7:19 na. Subong adlaw Martes, yari na kita sa Nobyembre 25 na 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman ang aton sining nga Facebook page pagya sa Aksyon radyobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Paki-click lang kag i-share kag likes dira, no? Ang i-share nyo gid mas nami pagid para mas damo pagid makadtuan sa information ta. And then sa YouTube pwede man ka bisita dira sa aton sining nga Twitter account mga kaksyon. Sa mga texters naton yaring numero 0938-225-5017. Sa mga viewers naton bisita lang sa comment section kaya tagan-tagan na karon sa hostisya ang inyo sini nga mga mensahe. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, Toblas 9 ang tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad. Aksyon Firing Line. Halong gida mga abyan di pagyapon madula sa istorya subong nga adlaw. Ining nagluntad iya nga pagka-aksidente ang pagbonggo anay sang duwa ka wing van dira sa barangay Suga sa Banwa sa Banwa sang Valladolid kay na sang Kagahon nga nagresulta sa pagkasunog sang isa ka wing van diri kag apat gid ang nagkalamatay. Aksyon Firing Line. Duha patay sa piyak nga salakyan, duha man sa piyak, bawperti kasubo sang sitwasyon, agaw dalan tong isa. Aksyon Firing Line. Diri sa Bacolod ginsundan man sang sunog kay na dira sa may dalan Galo, no, barangay 20 sining syudad. Duha tanan ka mga edipisyo dira ho, medyo madaan-daan na kay do 1980s 70s pa nga mga building ang kinaon man sang kalayo. Aksyon Firing Line. Ang mayo nga balita kay wala sang may nagkalapilasan, way sang may kanagtala disgrasya, pero tinagkalasunog ang ila sini nga mga kagamitan. Aksyon Firing Line. Samtang balita pinulis sa probinsya, ginatutukan man giligihapon sa aton PNP ang exercise ang aton sini nga mga kapulisan para hindi magtalambok. Aksyon Firing Line. Kag ang nagtambok dira magniwang-niwang man. Amo ning mando ni kuan mo ni Major General Dibold Sinas. Si Sinas gani medyo dako man no. Aksyon Firing Line. Hambalya ulo exercise gid kita no. Sa sulod sang siyam ka bulan nga nagtutok ang PNP manaton sining pandemya nga si COVID-19. So no, kay Sinas daw nalululimtan ko ng exercise. But according iya sa NOCPO diri sa aton sa probinsya, siya way nalimtan padayon gyapon Martes kag Huwebes ang exercise sang kapulisan. Aksyon Firing Line. Timayong balita gid ina iusisaon taman karon kung ano ang pagtulok iya sang Bacolod City Police Office sa pagkatikma kagabi sang duha o kon mag-live-in partner plus ang ila sinitimbang nga nagbaton sang 13.6 million pesos nga ginapatihan Shabu. Aksyon Firing Line. Ang nag-operate mga kaaksyon hindi iya mga local police kundi gikan sa national headquarters mismo nga ginsundan ang ginpadala nga package diri sa aton sulod sa karton ginkarga sa mga cargos naton, mga courier naton ti rumikta gid sa Bacolod without knowing sa mga nag-receive sini. Ginamanmana na sila gali isang PNP sa kutigid dira sa JR Torres Subdivision, Barangay Singkang Airport, sining syudad sang Bacolod. Aksyon Firing Line. Ang kaluluoy lang dito ang timbang nga nakapangalan sa iya ang amo iyang karton nga may unod nga mga ilimnon sang kabataan, mga gatas kag iban pa, pero kung imo gid ukayon ay aragay binulto-bulto iya nga Shabu 2 ka kilo. Aksyon Firing Line. Sige, i-check tanay karon man ang Philippine Drug Enforcement Agency diri sa Region 6. Ano ba lang ila pag kilala sining mga suspect nga ini? Hilmunon na bala ini sila?
mga new fight bala ini sila, mga bag-o nga na identify ini sila, ano nga sitwasyon, kay kon mga sipunon lang ni nga mga managbaligya sang illegal nga droga, daw mabulubod layan siya guro Action El Rey magpaubos ang 2 ka kilo na. Action firing line. So meaning, may ari ginisang matawag naton bulubog at na nga ngalan diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental. Action firing line. Ang iban nga balita nga tutukan naton sa aton nga pagpangalagad subong nga gabi, diretso kita sa New Government Center. Councilor Baribar nagsapol upod ang Oversight Committee angot sa pagpangabay nga pagpalipot or palipoton ang curfew hours subong nga adlaw. Konsehal gintugyan kay Mayor Bing ang pag-anunsyo sang ginkasugdan nga sinapol. Ining last gest of Toblas 3 para ni sa Misa di Gallo, mga kaaksyon. Action firing line. Syudad sa Bacolod, ginaproseso pa ang pagpatakod sang linya sang kuryente sa isolation facility sa Barangay Alhis Pasilidad. Wala pa nausar sang COVID-19 mga positive. At tama-tama gina-aksyonan, mausar ni siya kung why na sang positive. Action firing line. Samtang balikan ta karon na bing Barangay Felisa, kumusta ng ambulance da? Action firing line. Amo ning ambulansya nga nagapanguha pasayros dalan. Action firing line. May ginapasakay nga hindi miyembro sang team Action El Rey mo, naka-shorts pa kanami sang legs niya. Action firing line. Na naman, Kapitan Ramon Hardin, Sir Kap, palihog man ko tudloin yung mga naga-drive da sa van mo ay, kag ang mga tao nga nagasalalakay da, nga kung hindi miyembro sang ila sining kwerpo, abi, hindi pagpasakyon, abi. Action firing line. Oo, kag ina balang tawag naton bilang maghalong gid kita, kay ang ambulance, mga kaaksyon, ginapanag-iyahan sang gobyerno. So hindi kita basta-basta nga magbalandra lang sina sang gamit sina, magamit kati sina sa formal. Action firing line. Diba, kung mo nakadtoto sila sa balay sang positive, tikon pasahero lang ito siya nga hindi grupo sa team, and if big karon kag malatnan tong nagsulod to or nagkadtoto, hindi dalahig siya way sa kalabot-labot to. Action firing line. Ay, sus ko, dapat i-monitor gid ini, no? Sa ibang nga balita, makaksyon diriya sa probinsya, 2021 provincial budget sang Negros Occidental pinal nga ginaprobahan CNA bonus aprobado man bodo maayo ni nga balita, no? Action firing line. Abi sa isahon tani karon Action Brian Borden. Action firing line. bangno gayawon ko dali gid lang didto yas national kadlaw man kuno kay Presidente Rodrigo Duterte ho kay sinugo niya mag-aksyon ang Commission on Human Rights hambalya sa CHR, abi CHR, ano na, Commission, I'm sorry ha, ginsugo niya ang mga human rights group, mga kaaksyon, diri sa pungsod Pilipinas, nga hambalon ang mga adik, no? Human rights group, mga kaaksyon, hambalon kag kumbensihon ang mga adik nga mag-untat na sa paggamit sang illegal nga droga. Action firing line. Wala yagid mapapa Section El Rey, no? Manog tapos ng termino niya, daw ay ginapudpod ang illegal nga droga. Last night lang, 13.6 million pesos. So, diris Bacolod, dapat 3 to 6 months lang to kuno mo. Tiduway gid bala nagkalapudpod, ti subong sinugo, ina lang ang human rights group ho, nga kamo na lang daw kumbinsi sa mga adik nga mag-uuluntad kasuyok. Action firing line. Kaya ti sa nagligan, ining mga human rights nga ini-advocate, mga kaaksyon, ginabalbal gini nila mo ang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte sa padayon iya nga pagpinatsanay sang illegal nga droga o kan involved sa illegal nga droga. Action firing line. Pangitaan tani sa batbas abi nga adlaw abi kuno naman sa bat kanadlawan man ko sang like CHR abi, no? Kung may mapatay gini nga napatay abi sang pulis ang suspect sang ilang sining operation, ang CHR nagapatunga dayon mo kay imbestigahan kay nga ginpatay naman human rights naman. Action firing line. Pero kon pulis gani o kon army ang mapatay, daway lang yak kabalong CHR. Action firing line. Tindra na makitaan mga daw kabayas gid ang sitwasyon, no? Okay, ang iban nga balita sa national, mga kaaksyon, ari ba kayo man kasi niyo kay naningkoy si Presidente Rodrigo Duterte Action El Rey. Siya hindi na kuya magpasilabot pa nga hingadlan ko
ang mga kongresista nga involved iya sang korupsyon. Action firing line. Hambal ni Duterte intrigar ko na lang ina sa Office of the Ombudsman mga kaksyon. Siya hindi na kayo magpangalan sinisila sa mga kongresista nga ini nga nagakuha sang kickback sa mga kontraktor nga nagapatigayon sang proyekto sang gobyerno. Action firing line. Siyambal din ni Attorney Harry Roque mga kaksyon, wala abis ang may ginauyatan nga mabakod nga ebidensya si Presidente Rodrigo Duterte. That's why nga hindi siya makahingalan sa sining mga kongresista nga mga ini. Action firing line. Ang lain pa to kay may support pagid sa dalom, siya bisan may ara pa sa ngalan o kon ebidensya si Presidente Rodrigo Duterte, hindi yaman gyapon paghingadlan kiti daway gid man siya sang poder gid nga magngalan, depende na sa Office of the Ombudsman sa pag-imbestigar. Action firing line. Okay, pagusto na sila, panga kongresista. Action firing line. Mas delikado yung baba ni Presidente Rodrigo Duterte kumpara yaman sa mga ulo imbestigar. Action firing line. Dumayo yung sa mga congressman ta subong, inang kongresista blangan nga mga ginahimo las kabuhi nila daya. Ay, namo gidmantod sila gnansya gid. Action firing line. Sa iban nga balita, mga kaksyon, ang aton sining nga COVID-19 cases karon sa pungsod Pilipinas as of today, 421,722 mga kaksyon. May bag-o subong nga 1,118. Nagapabilin iya sa 26,745 ang positive. Naka-recover subong kay ara na sa 386,792. Samtang ang patay yara na sa 8,185. Action firing line. Nagadamo-damo man no? Bao susko tani sa no paning madula si COVID-19 man do ka budlay na gid. Ariho kay speaking of COVID-19, may isa iya ka representante sa Kamara mga kaksyon nga nagahangyo sang ginatawag naton nga fundraising agod nga makabakal kita sang damo nga vaccine sa masunod nga tuig at tiway na kwartang Pilipinas. Action firing line. Dos pagkadamo man kwarta sa Pilipinas, subong do ginapang lastra malang ni ganis ang ibanda nga madasig kag kawkawan. Sunod diri mga kaksyon no, sa kay barangay health workers, party list iya representative nga si Natasha Ko. Hambal niya kon lantawon tagid sa 2021 nga General Appropriations Bill mga kaksyon, medyo gamay ang pundo nga ginpaindra sang gobyerno kay ara lang sa 20 billion pesos. Action firing line. Ang 20 billion pesos mga kaksyon, hindi ini siya makaigo nga ibakal sa bakuna para mabakunahan ang 109 to 110 million kabilog nga mga Pinoy. Action firing line. Siya dapat hambal kay Kodre, siya dapat mga 50 to 60% sa mga Pinoy ang mabakunahan gid batok sining kay COVID-19. Din ta makuha sang pundo kay kagamay sang pundo nga ginpain diri. So ginaayo naton nga magpatigayon kita sang fundraising diri kag makalikom sang pundo agod nga ibakal sang bakuna kana merch no. Action firing line. Anong ginpanudlo diri ni Congressman Ko nga mga pwede naton pangayuan kwarta? Hambal niya basi makakuha tada sa internal revenue allotment no sa mga ayra naton mga kaksyon. Action firing line. Nga diin ginabahatag ini sa mga lokalidad para gamiton manila sang ila sini nga panggastos dira. Ang iban nga ginatudlo diri ni Ko amo ang private businesses o private business sector counterpart fund. Basi pwede pa lang makuhaan mga business tycoon kuno, mga negosyante diri sa pungsod Pilipinas basi maka-donate ni sila. Kag subong man mga mga top corporations, mga foreign grants, mga concessional, mga loans, mga kaksyon, kag bisan pagani kuno ang pila ka mga simbahan, mga religious group, mga kaksyon kun pwede nga maka-donate sa gobyerno donasyon para tiponon kag ibakal sang bakuna. Action firing line. Parte no, imagine mo makaksyon ginsuma-suma ko sa 110 million ka mga Pinoy nagakinahanglan kita aksyonan sang 70 billion pesos
nga ibakal sang bakuna para mabakunahan kita. Action firing line. Pero ang pundo nga ginpain sang gobyerno para diri ara lang sa 20 billion pesos. Ti subong nagapinalumba na gani hatag sang initial payments so ang nagakalain-lain nga mga pungsod sa madamo nga mga nag-ubra sining bakuna mga kaksyon kay gusto nila nga may bakuna. Imagine mo na bagdaw na economy, bagdaw ng halos tanan. So nagapauna-una sila subong bayad advance para kung may ara na maturukan sila una. Action firing line. So diri sa aton next year pa no ang may dako gid nga tsansa. Pero dumduman ko sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte ngayon 20 bilyones pesos nga ibakal sa bakuna mga kaksyon. Intended lang ni anay sa mga frontliners naton. Action firing line. Kaangay sa mga nurses naton, mga nagaobra sa hospital, sa mga kapulisan, Philippine Army, ang mga tao nga nagapatigayon sang contact tracing, abi mga contact tracers naton, tanan nga mga frontliners. Amo ni ang una gid nga targeton nga ibakunahan batok sining kay COVID-19 mga kaksyon. Action firing line. Tema piso-piso para sa bakuna kita plakadlaw sini. Sige, basi mapinsaran man isang aton gobyerno kung anong dapat pagahimuon. Dapat ipranuhon tapani kay kinahanglan tagit subong ang bakuna diri sa Pilipinas mapaturok ka mo. Action firing line. Damo ning gambal di ko akon pa-inject ya basi madisgrasya patada. Si Juan gani Senador Ping Lacson nag-joke na siya gani nga naturokan na siya kuno sang vaccine. Ambal sa taga DOH siya paano sila maturukan kay di pa na pwede sa aton di way pa na sang approval gikan sa Food and Drugs Administration. Action firing line. Tembal ni Lacson sa joke lang gani duwas lang ni Congressman Romualdez. Sige joke lang. Sige, ang iban nga balita sa national aring balantayan kay ang bakuna kundi daw layo pagidman ang ginaugtasan subong makaksyon sang Malacañang ang pagdinaguso sang aton nga mga utod sa pagpadulong sa mga malls bangkaksyon kag magpamakal sining palabuton nga Christmas iyaho nga season. Action firing line. Hambal ni Attorney Harry Roque makaksyon siya hugton ang pagbantay sining nasambit iya nga mga balaligyaan kag kon matalupang dandira nga wala sila naga-observe sang husto nga health protocols ipasira sang gobyerno. Action firing line. Bao dito gid sa Manila, ang Divisoria to subong ho, puwerte iya nga dinuguso sa mga tao to mo. Makabakalang Christmas lantern iya, Christmas decoration kag iban pa dira. Baka-bakalang pangregalo, puwerte iway nag-observe physical distancing kung isa nagakalimtan pa ang face mask kag face shield. Action firing line. Ti ipasiragid daw sang Malacañang mga kaksyon, basi sugid malang niblaw. Action firing line. Kag ang mga tsulotsangge nga yara sa kilid sa mga karsada, mga dalan nga gagmay, bahala na ang local government unit mga kaksyon himo sa mga tikang kay responsibilidad na ininila. Action firing line. Sono pa di kay Roque siya kon hindi ni sila magtuman sang ginapatuman sang gobyerno nga health protocol imbis mangin miring ilang Christmas day basi problema ni sila kon maka-COVID ni sila. Action firing line. May punto gid sa Attorney Harry Roque no. Tindiri sa Bacolod subong mga kaksyon, kit-an naton mga malls naton, bisan jutay lang ang tao nga nagasinulod bangod sining COVID-19, pero may ara gid kung kaysa nga daw wala gid naga-observe sining protocol nga ini. Action firing line. Daw may mga sale pa di subong sa Bacolod gani mo. May mga binaklanay pa di subong nga inablang prabaratuhan pagkatapos dugokon sa mga tao. Amo ng sitwasyon, ano ayhan ang preparasyon naman niya dis Bacolod? Amo nang hibaloon aton tonight mga kaksyon sa aton sining nga pagpangalagad kay kabalo ka ano na subong gani 24 na no? Pila na lang kadlaw Disyembre na. Christmas party diri, Christmas party dito, pero hindi pwede ha. Pero kung pinamilya, ti daw pulo pwede lang basta observe lang gid. Ano ba lang pagpaghanda diri sa aton sang syudad sa Bacolod? Bisan din pagani diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kay inang tawag naton mga kaksyon balang inang gusto ginaton mag-celebrate mo. So hindi naton mapunggan ya ang Christmas nga ini bisan ano pa da nga pulo pandemya nga ini kay muning kuan naton mo kultura sang Pinoy
nga kanami gidya kon amo ning bulan sa Disyembre, amo nang hambal nila gani kung kisa, hambal ka nga wala gid kwarta ba Disyembre pero may gabakal mangyapon, may ginabakal ka mangyapon. Action firing line. Damo na nga sitwasyon balati diri sa aton sa Bacolod nagahuluhulpa na gid man ang kaso ni COVID-19 pero hindi kita dapat gid mangin pasimple lang sini kag mag-relax kita kay basi kibot kita tubing buok na naman liwat. Hindi man matago sang inyo sini nga alagad makit-an nato na makalabay kita sa mga malls diri sa Bacolod. Nagasulod man kita kung kisa kung may importante kita nga baklon mo. Kung isaway na nag-observe man sang health protocol may nagalinagaw na ganing nga mga kabataan upod sa mga ginikanan. Hindi man pwede bala ang 15 under pero nga ang kadabo pa sa gyapon sang makit-an naton nga nagalinibot kagang malain pa diri kay duwa ay gidya sang proper nga health protocol kay way gini official dang iban. Action firing line. Ang masubo pagidiri mga kaaksyon kay inang kadamo na sa mga kabataan nga nagalinag sanay sa mga kalan-an, kilidalan nga nagakanta sang Pasko na naman o kay gituli ang araw. Action firing line. Kita mo na action El Rey, no? Pero tiyo mo, amo ning lain kido kadamo na ginsubong kag kabudlay gid sini. Kabalo kong aton sini syudad sa Bacolod, nagapreparar na sini. Pero hibaloon tapos mo gabi ko na ng preparation diri sa aton sini nga EOC. Online sa firing line. Sa aton nga linya si City Administrator M. Ang. Ma'am, good evening. Good evening, Action Bri. Good evening sa tanan nga tagpalamati. Salamat gyud sa time, ma'am. Baw dito sa Metro Manila, ma'am, kag iban nga lugar. Pero tinatong dinaguso ma'am binakal sa mga para sa Christmas naton, bla party bla ma'am sa pinamilya. So gaugta sa subong Malacañang kung paano mapugngan ini. Diri sa aton ma'am sa Bacolod, ma'am, anong preparation naton ma'am sa syudad iya regarding sini kay basi mala dugokon man ang mga sale naton sa mga malls, ma'am? Actually, amo na subong ang kakatabo diri Action Bri sa Bacolod. Gamat-amat na puno man ang mga malls, ang mga business establishments. Kag may mga nakaschedule ka nga mga 3-day sale, Christmas sale, tanan nga klase sa mga promotions naman sa aton mga business establishments kag mga retail companies kay amo na ni subong ang season nga ang mga tao is more open to spending money. So mo nang ginapreparahan taman. In fact, we are closely coordinating with owners and managers sa mga malls nga kung may ara sila nakaschedule gani nga mga expected crowd drawer nga mga events like mga 3-day sales, mga amo sina ginaplanuhan gid na Mayo kag may ara gid kita nga team nga ginaplastar kag gina-deploy sa mga malls para sa monitoring for the duration gid of the activity sa ilang mga promotional activities. In fact, natapos ang isa ka mall, kaina nag-meeting naman kami sa isa naman ka mall nga sa ining weekend nga ini, may ara sila naka-schedule man nga sale. So we are being proactive, ginatagaan ta na sila nga daan sang anong mga dapat nila nga himuon, anong mga protocol naton kag anong mga health standards nga dapat kina-observe kung may mga amo kita sini nga mga activities. Okay. Ma'am, if in case ang mall abi daw na failure gid sa pag-follow sa mga protocols nato, anong pwede nga mga ihatag sa ila abi nga penalidad, ma'am? May ari kita sini? Well, may ara kita mga nagakaigo nga mga ordinances. Kag may mga national law man kita, may ara man kita mga guidelines salin sa NIATF kag sa nagakalain-lain nga mga ahensya. So whatever ang mag-apply sa ila nga lay amo na ang igahatag man nga sanction sa ila. So far with because we are closely coordinating with them as we go along kag even before matabo ang ining mga activities nga ini. May ara, like I said, gina-meeting na ni sila, ginahambala na sila kung anong dapat himuon, anong mga precautionary measures. Kag while gina-conduct inang activity, ara naglibot man mismo sa ina nga mga establishment. Ang aton nga team. So amo na nga so far ang nagligad nga or almost duwa na kasimana nga nag-sale man ang isa ka
ka establishment, isa ka mall diri sa Bacolod. So far wala kita sang surge nga nakita kag wala sang nagagwa sa aton backtrack nga nag-positive nga halin dito sa atong mga activities nga to. Okay. Thank you again, ma'am. Magamo na nga balita. I understand nga daw gina-prohibit pa naton, ma'am, ining 15 under nga edad and 16 above kung hindi malangid essential. Pero ay so bagos kasi nga hapon kita ko, ma'am, iloy kag bata mga 10 years old. Di daway man lang ginasapar sang gwardiya, ma'am, how? Diri sa 888. Well, that's why gina-encourage namon nga ang kung sino maka-observe, i-report tayo sa amon. We cannot be behind everybody's back all the time, 24/7. Action Bri, I hope you understand that also. We try as much as possible to be really proactive kag grabe ginastriktuhan ginamon subong because nakita ta kung ano ang kabudlayan once nga mayara kita surge. But at the same time, we also would like to inform the public kag gusto man namon ipa-insindi nga hindi man kami pwede nga 24 hours nagabantay sa tanan nga sulok sang Bacolod sa kadakuon sa aton nga with our limited manpower. So gina-enjoy naton ang tanan ang imo da nga online audience kag ang tagpalamati naton sa radyo nga kung may makita kamo nga mga violations, please do feel free to report it to the EOC. May mga hotline numbers kita nga ginahatag. I-report lang sa gilayon kay para nga mapakadtuan ta sa mga aton mga teams nga ara sa field right away, no? Kay basta may ara report nga gasulod sa amon, ginapacheck, we see to it nga ginakatuan gina sila dayon. Kag gina-address naton ang mga issues. Yes, thank you gid, ma'am. Actually, ako nakakita gid ko mismo mo. Galing ko na kuan litrato, ga respeto man ta sa ila sini nga mga tawo nga ini. Pero tingin pasulod man lang sang guard. Daw mo sila damamuno nagig ko galing kiti gusto mo ko gusto lang nga mahuyan man bala atong nagsulod sa sulod sang mall mismo kay isa gina kaina sa ginklaro naton sa sa isa man di ka mall, no? There is a mall there is a Bacolod na naka-schedule mag 3-day sale sila this coming weekend. Isa na sa gin-emphasize namon because actually may mga reports man kami na baton from that particular mall na may mga bata sa ilang grocery store nagatulod ang grocery cart and obviously below 50, under 15 years old. So ang ila naman yung rason kay ginahambalan sila wala kami bilinan ng bata o mo ni. So ang ako nang ito mahimo siniin mo pa numdum lang kita. Kung ikaw parents sa gusto mo palangga mong kabataan mo, hindi mo sila pag-i-expose sa anay while it is not yet safe. There is a reason why wala kita subong sang face-to-face nga pag-eskwela or face-to-face classes kag naga-online ang aton subong mga kabataan because it is not safe for them to go out yet. So, palihog lang, cooperate lang kita tanan. Another reason for this is kung ginapagwa tang kabataan, usually, Action Bri, ang younger people, mas taas ang ilang na immune system, mas bakod kumparar sa mga tigulang. So, if they catch the virus, it is possible carrier sila, pero wala sila sintomas. Itungod nga mabakod ila immune system, but they are able to transfer the virus. Pwede sila makalaton kay lolo nila o kung kay lola nila or even sa parents nila who are older, kag immunocompromised or other members of the family immunocompromised, kag there is a possibility nga maggrabe na sila or ang epekto sa ila or ang symptoms nila are more severe. Amo nang hindi natin gusto nga matabo. So, please, let us all cooperate. We are trying our very best sa city government, sa aton EOC, na as much as possible, ginaubra sa gidang tanan para nga maka-open up ng aton economy sa pinakamagasig nga tiyempo kag muna nga ginahimo ta ang tanan nga pamaagi, but we cannot do it alone. Kinanglan ga cooperate ang tanan nga sectors. Hambal ko gid gani kagabi lingko ko ni kay kablo kami naga-question di ang city naka-observe sining mga lamharon nga nagalinibot na kami mga edad. Tinghambal ko kagabi simple malang hindi maniguro mabuntutan sa mga opisyal tagin nga sila lang ganing bantayan 24 oras. Mangin responsable kita. Amo na lang gina ka simple. Kung madumduman mo Action Bri, there was an incident to gani isang children's party. Right there and then in Sigida ginapakaduan ta na dayon. Kag na-aksyonan ato dayon
unta-untat ito kag papauli to ang mga nag-alaten ng mga kabataan nga under 15 years old. We understand ang kabataan ta luyag na sila magwa, medyo madugay-dugay na kita nga naka-quarantine. Yes. But samtang wala pa kita sang vaccine, wala pa kita bakuna, kag hindi pa safe para sa ila magwa. We just have to cooperate kag paminsaron lang nato ng ila welfare. Yes, ang isa pa gid ka problem sa mga nakita namon mao iniara sa Main Street mismo, ano? Nagakaruling ang kabataan, ma'am. Paano tani sila yan? Address tagyapon sa mga ginikanan, pero ang ginikanan doga pawala man lang, ma'am mo. Ang ining karuling bala action bright, COVID or no COVID, ginadilian, ginadiscourage, tagid ni kay, especially kunara sila sa mga main thoroughfares. It is a safety hazard ni sa mga bata na kung maigo sila sa salakyan dira or kung ano pa nga mga elements, hindi na siya hindi safe para sa aton mga kabataan. So again, gabalik kita sa mga ginikanan because sila ang may responsibility nga mag-tanaw gid sang safety. Sa safety kag ikaayong lawas ang aton mga kabataan. Yes. Lastly, ma'am, kumusta ta subong, ma'am? Sini nga mga sinimana ang COVID-19 sa Bacolod, ma'am, so far? Well, so far medyo sustained ang pagpanaog sang aton cases. Wala kita may nakita nga mga surge. Ang naga-positive lately are mostly asymptomatic kag mga close contacts ang mga nag-positive man. So kung makita mo, although like for example today, 11 ang bago nato nga cases, sa 11 na daw 5 or 6 na da close contacts. No, so they belong to the same family. So kung tanawon mo gid jutay lagi tapos may ara pa na the LSI. So kung tanawon mo ang local transmission kag fresh cases, very minimal na gid lang na control na gid naton ang mga bag-o nga cases. So tani magsige-sige lang gid ni. We are expecting nga wala lang surge, wala lang bala sang outbreak naman bala nga maggulpi, magsaka. Kag mahimo talang ina kung wala mga super spreader events nga matabo. Siguro ma'am, nagapalapositive subong ma'am everyday guro inang mga frontliners sa gidya naton, ma'am, inang daw ka ara na gidya sa naga-close contact sa positive before damo na. Yes, mga healthcare workers amo na sila ang kalabanan sa aton mga naga-positive nga ang mga naga-positive naton subong are close contact sa mga nag-positive previously. Either family member or co-worker, kag ang mga health workers, kag LSIs magyapon. Pero may ano ma'am sa mga local transmission, ma'am, doon naghaganhaga naging ma'am, no? Duway naging man mayon. Oh yes. Yeah, nakita tanggid kay ang isa man ka factor sina tungod number 1, very aggressive na ang aton nga contact tracing. And of course with the cooperation kag dako man nga contribution kag bulig sa aton mga kabarangayan, nakita kanini with proper isolation kag immediate nga pag extract sang mga naga-positive na paiway tagid na prevent tagid inang pag-spread na limit ta ang pag-spread sang virus. Tungod sina kag because of our one policy naton na 100% zero home quarantine, wala kita nag-allow sa home quarantine na minimize tagid kayo ang spread sang infection. Kabalo ka action bright kung i-allow lang ni naton ang mga home quarantine, hindi gid mahimo nga hindi malapnan ang mga family members or mga upod sa panimalay sa mga naga-positive sa patient. Pisa na ano pa nila kambal. Dako ang balay ko, damo-damo kwarto, tatlo lang kami pero gali kung inspeksyonon mo siyam sila da 13. So mga amo sila bala. So that's why we made it a policy nga tanan nga naga-positive gina-extract gid sila kag ginabutang gid sa isolation facility. Sige, with that ma'am, salamat gid kag ang imong sinipadugyan liwat before pa naman ang December kag in fact kani subong pa lang kit-an tanan amat-amat nagin man dinaguso ang tao dagin grab nila opportunity nga ginhalugan sila bala ma'am how. Pareho man bala action bright sa Amerika, ang the biggest holiday nila is Thanksgiving. Usually, nag-travel ang mga tao, gapululi na sila sa ilang mga home cities, nag-tipon na sila with the families, with the relatives. Grabing ilang kampanya nga hindi gisubong anay
celebrate ang Thanksgiving outside of their own home. In short, hindi mag-travel, hindi magkanto sa parents mo, hindi ka magkanto sa mga ginikanan mo. Of course, this is very unusual. Yes. Ano ni siya mo, hindi siya blasuno sa aton tradisyon. So, but ginahimo nila kag dako ang epekto sang mga mga klase ng mga tikang. So I hope diri sa Philippines ang ato naman diyang pinakadako naton nga holiday, as you all know, it's Christmas. In fact, we are known all over the world as having the longest Christmas season. So pinakadako ni nga celebration kay gina-look forward ni sang halos tanan nga Pilipino of all ages. Ang Christmas season is the most important holiday for us. But I hope nga ini nga tuig aton we should think twice coming sa ron tigid Mayo kag we have to be very careful with the type of celebrations nga aton pagahimuon kag pasakupan, no, kung if possible hindi lang kita nay mag mass gathering, crowding, no, ina mga tipon-tipon nga damo kita, especially kung mayara kita mga elderly members of the family, kung pwede hindi lang anay, because isama lang ni siya ka-Christmas, lapit na malang magkuha ang aton vaccine. Yes. This will make sure nga next year makaupdanay kita sa Christmas. Pero kung magpasaway kita, perhaps if we are irresponsible, kung careless kita, basi kulang na kita by next year, no? Damo sang aton, sad stories nga nabalaan. I'm sure may mga kilala kita nga nagagrabe or who passed away because of COVID. Amo nang gusto naton nga i-prevent. Yes. So ini malang nga tuig ni kay tungod nga may nga ara kita sa pandemic, but as soon as the vaccine is out, then we can go back to our normal lives just like before. Yes. With that, ma'am, salamat gid sa mga time. May gabi kag mabuhay ka, ma'am. May gabi man, Action Bright. Thank you so much man sa time nga ginhatag sa akon. Yes, ma'am. Action Firing Line. Thank you so much, City Administrator ang mga kaksyon sa ring pag-update na ton kay COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod. Action Firing Line. So on the go nagaling ila sa ring mga meeting sa mga mall owners naton kag manager o kung sino pang representante sining plabuton iyang Disyembre, no, kay kabalo ka ang iban suwong nga mga malls naton nagapatigayon sila sa mga 3-day iya nga mga sale nga inahong ay para mabakal ang wala nagkalabakal sa nagligad to nga daw feeling nila daw nagkalapanos na black. Action Firing Line. Hindi, literally nga nagpanos ay nablang daw basi hindi na mo bakal sa dason pagid susubong ginatingwaan nila nga bisan patas na lang ang ila siling mabaligya mapresyuhan bisan ginagmay la importante ang stocks nila dira maginuwa kag mabakal sang pumuluyo. Action Firing Line. Kaya halalong gid kita. Ichak to kagabi na mention ko na sa inyo no? Nga hindi 24/7 nga magsunod-sunod ang aton sa nga mga otoridad sa pagbantay sa inyo. Kuni dapat mangin vigilante kamo dira mangin responsable nyo na o responsible kita sa aton ginahimo para palayo gid kita sa COVID-19. Ikumpara mo bala, like for example, si City Administrator Ang. May tao da sabi butan tabi 50 kabilog tao da nga mo na nagamonitor sa aton. Pila kabilog tao sa Bacolod daw? Mga 500,000 kita din. Action Firing Line. Temo man ang sunod-sunod nila sa aton, sunod hindi gid pwede. No? Bisan may barangay pa dapat kamo mismo observe. Bisan sa diin pa di Bacolod ako Negros Occidental, observe kamo sang inyo sinigi na himo nga kamo mismo kabalo maglantaw kung diin kamo dapit mga kaksyon. Action Firing Line. Las 7:57 sa aton sila nga pagpangalagad pagbalik naton dugay-dugay i-check tabing dako man nga balita kagabing 13.6 million pesos mo. Ano gid bala nga personalidad ining mag-live-in nga nga nagkaladakpan diri sa Bacolod, may pangalan bala ini sila sa PDEA? Ano balang klase bala kag bantay karon sa mga kapulisan ta, otoridad ta sa pagpabiyahe sining mga illegal nga droga? Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line.
Tamyawantang aton sini nga mga abyan nakatutok na Marilo Villar Tanaman, salamat gid sa pag-monitor. Pinky Junto Pilye, good evening Sir Bry, watching live, always great lang family Junto sa barangay Hagimit. Kag family Pilye barangay Tangob, Fort Kaisel Tintin kag Day, salamat gid Sir, God bless. William Calma, good evening Sombray, si General Dako mana ganit siyan. Tani siya una pakupos siyan. Si Sir Eddie Adorio, nag-monitor ban. Sombray, good job sa mga kapulisanta. Sara Palmes Villarde, nag-monitor ban. Like and sharing. Bo, salamat yan. Daisy T. Ham Tsushima, nag-monitor. Francisca Puso Madiraso, good evening, Sombray, watching live from DC2 Region Pearl, Homes Alihis. Si Sir Dennis Perma, nakatutok man. Salamat gid. Trixie Ibosillo, ambulance gani, ginakargahan uling. Grabe pa gining yayaw. Merly Gonzaga, good evening, Sombray. Monitor lang kami. Gihapon diri sa Barangay Alihisa. Stay safe lang and God bless. Ziti Alunan, Tere Simpron Yong, gapamati subong si Jimmy Yong ang banan niya. Corey Bidaha, salamat gidra sa Kuwait. B. John Peregrino, Salamo alaikum. Mayang gabi Akson Bray, pamati lang ko di sa Abu Dhabi, UAE. Ba amo na gali, no? Assalamu alaikum. Marimar, Lani Matukwa. Ime Esmeralda Dolido, Melchorita Ferrer, Jonah Garcia, good evening Sombray, good evening man sa family Baladhay, family Dalumpines, family Garcia John sa sitio Lunao, Barangay Mailom, Bago City. Salamat kid. Si Khaled Espinoza Araman, Romy Agsam, Alex Montesa, Sir Bray, kumusta na to ang B7 Dijet nga ginpang partida sa mga kongresista? Nga ginpamangkot ni Senador Lacson kung nga aamogid kadalag ko ang ginkuha nila nga pundo para sa tuig 2021. Sige pa na ang investigasyon ni Senador Lacson. Hulaton ta. Kay way pasubong update na sila to. Elnora Castellano, good evening, Sombray Idol. Watching live, Suntal Villas, kadagabi. Keep safe and God bless lang. Thank you again. Sige. Montesa Alex, kag ang update Sir Bray bahin sa profiling para sa ato national ID system sang NSO, selective lang na. Way na nga mapamangkot mo sir, duway pagid kagwa sa national, no? Ulat-ulaton ta na sa national. Dejan Jonah, ang may kwarta sa abroad na magpa-inject. Doktor ko gani, naghambal mapasulat siya sa pharmacy sa Narisigo patient kamo para maka-intra sa first batch. Nora Villalon, magandang gabi po Mr. Brian Morden, nakikinig lang dito sa Las Piñas, hamot lang ko sa mga balita. Stay safe, Bacolod. Virgie Olpinda, good evening Sumbray, monitor always from Celine Homes. Tamya lang Olpinda family sa may Kanturay, si Palay, gapamatigid subong sila Action Bray. Kag salamat and God bless you always. Carmelo Garingo, good evening Sumbray. Ang isolation facility sa Alihis i-reserve na lang na sa isa ka SP member sa Bacolod nga nagapang-agaw kredito. Iyan na lang na Action Bray kay wala man gani kuryente. Ang interview ko to kay Councilor John Gambuan nagligad nga gabi. Do sang Sabado ato regarding sang yang resolution nga kuno hambal niya iya pro gin credit dito sa kay Councilor Renisito Novero. Pabasan ko na abe. Donald Malaga, naga-monitor man. Monitor lang ko Action Bray sila Mama Minda kag Papa Jonito pamati subong sa imo. Kag always halong gid permi Action Bray. Salamat kamo manda. Si Alex Montesa, I can't wait to be injected by the COVID vaccine. If available na amo man na HIV vaccine tani may ara naman. Ang HIV duway gid na no. Tungburan Tuario, Action Bray, good evening. Watching live sa Villa Arte Condominium, Liog Langrit, Barangay Kapitan Edgar Tuario sa Barangay Lalagsan. Na Castellana, wife niya Ria De Leon Tuario. Sa mga kids niya RR, aming Princess Kagzia, Tatay Tinoy. Nanay Rosie Tuario Choi Pulion, kag Chay Putot Baltazar.
Vida Abaw Araman, nag-monitor si Arlen Niegos Tavera, sorry. John Matiliano. Good evening, Subray. Good evening kay Cray. Nami ngalan niya, no? Okay. Jen Oisiser, nag-monitor man. God bless. Lady Navarrete, good evening, Subray. Kag taga Pulupandan, Von Ryan Street, salamat, gid. Bao. Si Duterte, failure ang iya administration, 3 to 6 months niya, naging 6 years against illegal drugs. Wasted lang ang mere promises niya, si HR pa ang gintiran niya, kapalpakan sang administrasyon niya. Sir Bray, mas maayo guro, magpalugo man siya, Bray, kaangay sa imo buhok para magtisoy man, miski palpak siya. Stephen Magbanwa, good evening. Subray, wala ko may gasaway, wala may panakop, wala pulis sa dalan. Kadto kamo mambaligyaan sang mga incheck kag sulod gaginutok gidya sa mall, wala limaya kay jutay lang tawo tud no. Ara sa may mga dira sa may downtown daho. Ramona Azero, good evening. Subray, watching live from Barangay 35. Piper Persley, ara sa Libertad Market, damo kabataan, gahampang mga bata sang manong baligya, daw ginahimo na nila balay ang Libertad Market. Why man may gasaway, may pulis banda. Gani man, kado ka hindi versatile mga pinpita, may ara mada City Legal Team. Stephen Magbanwa, wala na hadlok ang mga tao kay wala namo ga panakop. Joby Monares, naga-monitor man. Lito si Condes, balibad na lang na wala balinan sa mga bata below 15 years old. Subray, dapat ang gwardya sa mall implementar ginila ang batas para sa tanan. God bless us all. Gani man, gwardya way man pasulod man lang. Nonoy Castaneda, Subray, good PM. I known that the city has the complete guidelines and protocols kag implementation ang pinakabudlay bisan ano pa ang himuon sa syudad kung hindi buligan sa pumuluyo, magiging wala pulos ang tanan. That's why nga dapat maging responsable gid kita tanan-tanan gid. Oo. JM Asdilio Banaag, naga-monitor man, salamat gid. Take care man da. Lily King Araman. Ferdinand Aguirre, good evening, Sumbray, watching live here, full support to your number 1 program. Salamat. Kelly Jelly, good evening, Sumbray, monitor diri sa USA. Makaabot ko mag-ubugtaw, greet ko lang all Salvadorians. Kay Mr. B-Boy Villasor. Maria Fe Maravilla, salamat gid from Palawan. Bert Hirapusco Caraballo, good evening, Sumbray, monitor kami di Hutuda, Handumanan, Bacolod. Eli Escalera, good evening, Sumbray, tamyaw ko lang akon asawa, Charity, 11th Street, Lacson, salamat gid. Cecilia Olio Araman sa Cebu, kumustang Cebu diha? Bert again, Hirapusco Caraballo, Sumbray, sakay ko sa jeep, wala man mang nagagamit face shield, pasahero kag driver. Alabay lang to Tita Mares, si Maninay Mares. Thank you gid Maninay, ang ko ang gift diha. Lilia Taton, good evening, Sumbray, monitor lang kami diri Gardenville, stay safe lang kamo tanan, God bless, kauman. George Gargasiran, good evening, Sumbray, kag mga diehard Brianers. Imagine mo na may Brianers na grupo Rami Villa Marzo, good evening, Sumbray, monitor kami always diri sa Eroreco. Abraham Ortega, good evening, Sumbrayan, watching from Kingdom, Saudi Arabia sa Riyadh. Sige, salamat gid Sige, relax lang ko gamay, dra lang kamo dila kamo maghalinda kay para pagbalik ta goods pagid ang boses ta. Dugay-dugay mga 2 minutes to 3 minutes lang La 7:08. Tejas
Dayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:10. Gina-endorso man naton sa inyo mga kaaksyon ining Brian Morgan, Aksyon Firing Line. preparar ang inyong mga cellphone dira Bacolod man ako Negros Occidental kay dugay-dugay matawag kita sa inyo para sa aton nga 500 pesos nga sap. Manamyaw ko dali gid lang from 6451 Action Bri base po di mapamangkot ni Action Dale dirang DSSD Bacolod parte sa calamities ang nagligad nga bulan atong nabahaan nga may partial kag totally damage atong time nga may bata nga nadala sa baha ato nakita sa hunas sang dagat. Utod ba? Ay gali, sige base naga-monitor man sa Action Dale kung sinimat tiniyon i-asta ni karon kay Madam Pasitatero. 7481, good evening Tamyaw ko lang. Da kami ni Lola Paz Matoliano nagapamati sign off to sign on. Oy, suli ning iyan, no? Sign on to sign off goron. Sa Sasis Lay Kawayan. Porting ang ngalan ato, lugar ato. Naga-monitor man sinimat tiniyon mga kaaksyon. Alin sa kay 8756 good evening, Son Brian. Monitor lang ko si mo taga-gabi. Rowan Dilmon, Doni Galia. Sang Barangay Carmona, Can Roma, Pontevedra, Negros Occidental. God bless. Ikaw man dira. 70-20 sa budget sa mga Congress. Wala madalahaw. Ila to gurupain man. Gani man, no? Nga mangita kita donasyon kung gasululobra man ang budget das Congress, no? Halin sa kay 1438, good evening, Sumbray. Gamonitor man kami dire sa barangay Nagasila, Carlota. Palihog ko tamyaw kay Dolor Catinoy, family Blanca Flor, kay family Pangadlo. Ang gapanamyaw si Moray Pangadlo, salamat. Gid. Sige, dali gid lang ha. Action Firing Line. Las 8:13. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Good luck lang sa mga mabunutan ko tonight. Aksyonan, ikaw nang bahala maghimas sin aksyonan, ha? Sige, ipangamuyuid, ha? Himasog gid tudo-tudo, ano? Action Firing Line. While nga ginadial mga tiniyon, sini mga tiniyon mag-aksyon, manamyaw kita dali gid lang para maubos-ubos tani, ha? Halin sa kay 0698, good evening, so Brian, maskin sa jeep nga round trip, wala face shield. Kadto wala sa bagsakan, kay damo wala face shield. Kagdamo man lipot shorts, wala maganahan kaman bakal o tanon, Edward sang Granada. Action Firing Line. Artisto to Edward ba? Abi ko gani face shield lang gina panilaga niya pati lipot shorts gali gina site yaman, ha. Good evening, so Bri, DYEZ gina monitor per me tani ako ngalan magabutan man ba? Wow. Tani lang ma'am, no. Galing kay arena. Ay, may gabi. No. May gabi nong. Ng gabi. Kumusta? Mayman. Mayman, sino ganin sa linya tanong? Pasensya, gid ako mamangkot sa imo bisan ako nanawag. Okay. Si Nicanor Ursula. Nicanor Ursula? Oo. Pilang edad? 61. Ang piho nga edad, gid. Kidulain man ding edad sa ako, no? 1959 ko na tao.
1959 ka na tawo, imo edad 51. Oo. Baliktad, no? Taga Purok ano ganay ka, no? Brotherhood. Brotherhood, barangay Sumad. Sumag. Sinong istorya sa imo subong? Kilala mo ko? Si Kan. Pati. Si Brian. Opo, grabe ba? Brian, ano pilyedo? Ano pilyedo? Brian Morden. Grabe. Wow, susko. Ano ka nga programa, subong, no? Okay na to, goods na to. Brian Morden, ano nga programa, subong gani? Anong ginapungkuan ko nga programa? Action. Para nag-ikaw na. Bihay dani sa kagalingon mo, babe, batian ni mong anan. Ha? Okay, gin-charge mo. Sige. Basta ang alan ko si Brian Morden, ha? Sige, mangayo pagig ko abi duwa ka Anchor abi namon di kung sino ngalan kay paamanan tangi mo 500 pesos. Sinong iban mo nga kilala nga Anchor di sa Action Radio? Tanami si Alinsaga, si Tentalaga. Sos, tumpak. Sos. Sila si Rick Cantong, sa BDB. Ba, ubos yun. Sos ko. This is my life. Tapos gid. Ote, why na ta mahimo sina Action Radio fan ka gid ya? Bisan magkinaano? Puwerte gid no. Nong, anong himuon mo sa 500 pesos mo? Nagdaog ka sa mga gabi. Bulong ko kay ginahapo mo. Ba, sige. Hindi gani ko sa tatat bayan mo kay ginahapo. Ay, ginahapo ikaw. Unta ting hapo anay, na? Sige, congratulations kag may paaman ka nga 50 pesos nga load dalin sa akon, ha? Okay na sa imo. Okay. Padayon na sa papamati sa Action Radio, ha? Sige, thank you again. Sige, may gabi. Salamat sa Action Radio. Sige, basta gani may tiyaga, may laga. Imagine mo na. Salamat, Gid. Salamat, Nong. Congratulations! Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign-on to sign-off kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio. Salamat isa pagsagi. Aksyon Radio. Action Firing Line. Puwerte sinong nong ni Canor Orsolano. Puwerte sagad magsabat. Action Firing Line. Bisan ubuso niya pa mga ngalan di sa Action Radio. Inang matudtuod nga Action Radio listener gid. Way gid balhin-balhin. Sige, alas 8:18. Kagabi mga ka-aksyon, kadakosang balita diri syudad sa Bacolod. Ining pagkatikma bala, no? Ining pagkatikma sang mag-live-in partner mga ka-aksyon plus ang ila sining timbang nga nakuhaan sang 13.6 million pesos ang inapatihan Shabu. Ang operation ginakasa sang kapulisan hindi lang kay diri sa Bacolod kundi national headquarters mismo nagakalinlain ato nga mga personalidad dira sa may JR Torres Subdivision Barangay Singkang Airport sining Bacolod. Nakakuha sang 2 kilo gido halin iya sa kay ang mga suspetsado dirigin kilala sa kay John Mark Ibi, no? 28 anyos, Regine Aros 28 man, kag ang timbang nila nga si Sheila Marie Balaraw 35 anyos, taga Banwa sang Pulupandan. Ang nagkuha sang package mga kaksyon, amo ni ang timbang kinakapangalan sa iya gikan didto sa Metro Manila. Kung di ka magsala do Marikina gani mo. Kag ginsunod-sunod siya hasta didto sa JR Torres kag nagpatigayon sang Baklanay. Ti wagid ka palagyo pihogit didto na baklan kag amoning balor nga nakuha sa ila mga kaaksyon. Action Firing Line. Ang pamangkot diri mga kaaksyon ini balaayhan na balaan man sang aton sini nga mga local PNP kag ang aton sini nga Philippine Drug Enforcement Agency kay ti nga ang national headquarters, national figures pa ang nagpadulong diri kag nagdakop sining nasambit iya nga mga persona.
Given nga dito ang transaksyones na tabo sa Marikina dito sa Metro Manila, kagin padala diri ginmanmanan nila ginsumay nila, no? Ginsumay nila hasta nga nasakuti gid. Action firing line. So amo na kagabi mga kaksyon. I-check naton karon kung ano ka hugot ang aton sining nga Philippine Drug Enforcement Agency sa mga cargo, sining mga cargos kag ini mga courier sang mga kaangay sini nga hindi ma-detect ini. Di may mga scanner man isla. May mga scanner man kita pero nga adaw kakalibog ang ulo ta nga daw kanipis man tulang gani isang karton nga ginsudlan sining nasambit yang droga mga kaksyon. Kalilibog gid no paano nato ni masabat kag paano nato ni ma-address man. Online sa firing line. Sa aton nga linya si Maria Griziela Tanalion, no, ang spokesperson sa PDEA Region 6. Ma'am, good evening. Yes, ngayong gabi, kag sa tanan nga pamati subong nga gabi sa aton nga Action Radio. Yes, ma'am, si Action Brian Mordin. Ma'am, i-correct lang ko ay sang pronunciation sang name mo, ma'am, ay kido ka unique. Grazela. Ako na bido ka do ka United States ito Grazel. Hindi lahog lang. Okay lang. Okay lang, ma'am. Anyways, ma'am, no problem. Una ma'am, ining names, ining mga ngalan nga nagkaladakpan diri kagabi. May ara pa na da sa inyo ayhan nga gina-monitor abi ining ngalan nga si John Mark Ibi, no, kag si Regine Arus, mag-live-in partner ini sila nakuhaan 13.6 million pesos diri sa Bacolod. As to our intel section subong, no, wala pa man kita nakakuha sang ilang report about sa mga nagkaladakpan nga ni. What we know is that kung may mga activities gani kita nga kinanglan naton intercept or i-seize sa aton nga mga cargo terminals or ports and airports, maka-receive kina na some prior nga timbre or report na nga advance report from other terminals. So PDEA, of course, it's not uncommon man, no, not only in Bacolod City and Negros Occidental, may ara gid kita interceptions na sa mga courier providers nga of course naka-communicate man kita na sa some of them kag willing man sila nga mag-support sa aton nga pag-implementar sa aton nga interdiction operations. Pero ining pangalan nga gin-mention ko nga duha do hindi ka well known diri sa aton sa Region 6, ma'am, kung drugs sa paghambalan? Correct, because syempre ang mga sa courier services gani, that's why nga aton nga drug syndicates mangita gina sila pagi, and through courier service syempre may anonymity ang aton nga mga ginasendan kag mga fictitious names ang gamiton sa kung diin man pakadto ang parcels or halin ang parcels. So the very purpose is ginamislead na nila na ang authorities para hindi naton matrace kag hindi naton ma-pinpoint gid, no, ang origin sang parcel. That's why nga dugay naman nga ano nila nga activity nga mga courier providers naman ng ilang ginagamit as a way to transport illegal drugs. Pero PDEA ensures, no, not only kami together with other stakeholders nagatutok kita sa aton nga mga parcels, aton mga courier providers, kag ang mga parcels ginabantayan gina naton city. That's one of the means subong nga way nga pagtransact sang illegal nga droga. Matingala lang tabala kay tido ka stricto man ni sa ila gani, magpadala ka sa ila gina-uyog-uyog pa ni kung isa gina-check gid kung anong unod sini, di ba ma'am, antes isulod sa karton dira kay i-sealed ini siya, pero amo ni how come nga nakabiyahe pa ni ini nga sahi sang droga, ma'am, ano sa inyo pag yes, that's correct, no. Ang aton nga mga drug courier services mayara na sila detection nga ginahimo or as a means para nga i-ensure nga kung anong unod sang parcels. So may ara concealment man ang aga katabukis abi naton
nakita na or nabukad na naton, nakita na naton kung ano ang products or mga unod sang parcels, pero may mga concealment pa nga ginahimo ang aton nga mga drug syndicates para matago ang droga. Yes. May mga detectors man ni aton nga courier providers. That's why nga PIDEA naga-tap kita sa mga mag-undergo man na narco detection through our K9 and interdiction unit sa mga amo nga mga courier services. Diri sa aton sa Pilipinas, duway pagitiya detector nga ma-detect gidya ang kahalughugan sang mga kaangay sini nga mga packages, ma'am, no? Duway pagitiya. Oo, damo nang budlay gidi sa aton, no? Yes, pero syempre hindi man ni siya actually dugay na ning activity nila nga through courier providers or through parcels and mail. Kag nag-coordinate, nagka-close coordination man ang PIDEA with other service providers kag pangita gid kita sang ways para nga i-ensure nga drug-free ang aton nga pag-transport sining mga parcels and mails. Kag syempre ang monitoring naton ongoing man, maka-receive man kita sang mga reports, kag rest assured nga ang aton nga mga ahente nagapangita gid way para ma-intercept ang amo na mga packages. So ang nakita ang na-seize ni sa aton nga PNP, that just shows us ng efforts naton sa pagbantay sa aton nga mga cargo terminals, kag not only sa terminals, no, sa ports and airports naton are effective, kag maano gid naton sila ma-intercept. Okay. So ano ma'am ang mga cargos nga ini ma'am, hindi ni sila sa inyo nga pagtuon dira liable ini sila, pwede failan ini case abi sa pagbaton kapag transport sini nga mga kontrabando, illegal nga droga? Well, if it will be proven no nga kasabwat sila or they have the knowledge or they have full or sila mismo nakipartner sa aton nga mga drug couriers, balaan nila and they are aware nga what they are transporting or about to transport are illegal drugs, then they can be held liable. Kaya ang aton nga mga couriers man, kung sila mismo nakita nila nga illegal drugs galing inog transport, may ara naman na mga nag-report sa aton, kag nagtimbre, kag ginbantayan naton ang package. So depende sa knowledge kag intention man sang aton nga mga couriers. That's amo siniguro nga situation do kabudlay gid sina, no? Kay hindi tagid ma-prove sa ila. Anyways, ang iban nga ways ma'am, like for example mangin friend na lang nato ni mga courier ngayon and they have to report if in case makabaton sila nga muna may mga illegal nga droga, i-report gid sa PNP na himo tama na ma'am sa mo sina. Yes, as I've mentioned, ang aton nga mga in that service providers, very willing man na sila no nga mag coordinate sa aton, close coordination not only with PIDEA and enforcement unit, nga Coast Guard kag Maritime Police. Very willing man sila to ensure nga ang aton nga mga meals and parcels are monitored, kag naga-undergo man na sila K9 inspections na ang aton nga K9 unit diri sa PIDEA, not only in Bacolod and Negros, all over the region. From time to time nagasulod or ginabisitahan tani ang mga courier providers nga para nga mag-undergo sang narco detection to our K9 unit. I see. Lastly, ma'am, bangon sihon na lang ako liwat kido na dula ning isyu sang illegal drugs bangod sining COVID-19. Subong gumawa iniliwat because of 13.6 million pesos. Diri ma'am sa Region 6 as General Abi, kumusta subong ma'am ang illegal drugs sa pagpanilad nyo? Nagsaka, nagdown, or medyo kuan gid man sila? Medyo nagkulokalma na gid man subong ma'am? As General. Well, nagkulokalma kita because of the pandemic, pero at the same time no,
ang aton nga mga anti-drug operations, if you will notice, ongoing sa gihapon. Kay ti mas hapos na subong naton ma-detect ang mga transactions, may mga checkpoints kita subong sa mga different areas in the region. Kag as to the drug clearing operations, may full implementation sa gihapon despite sang pandemic. Bacolod City and Negros Occidental actually is ara pagyapon sa aton nga bottom 2 as to the ranking sang aton nga provinces. That's why nga gina-prioritize kinaton subong inino together with our members ng Oversight Committee with the DILG, the DOH, and the PNP. Kag mugid niyang aton nga tutukan para nga makabawi-bawi kita sa Negros and Bacolod sa pag drug clear pasang nagkabili naton nga barangay. Yes. As of today, out of 4,051 naton nga mga barangays diri sa Region 6, mayara nakita 3,222 drug cleared barangays. I see. So dako ina nga challenge man sa mga nga na drug clear nga i-maintain nilang ilang status. At the same time, ang mga wala pa na drug clear, kinanglan nila mag-double time sa compliance naton para nga madugangan ang aton nga mga drug-cleared barangays diri sa Western Visayas. I see. Sa monitoring sa PDEA, ma'am, ang Bacolod kag Negros, so far, damo, pagid kami diri sa ginatawag naton makabig nga big time gidya nga mga illegal drug dealers naton, ma'am, diri sa amon. The truth is, ang nangin problem naton diri sa, especially sa Bacolod, is ang aton nga community-based rehab program. I see. Bangod sa mga nangin drug surrenderers naton, nga by the start of the year naka-enroll na tani for rehabilitation, pag-untat, wala gid nakahulag ang aton nga mga rehab nga patients para matapos tani ang programa, part ini siya balansang drug clearing process. So amo ina ang pinakadako nga challenge, at the same time ang aton nga mga drug surrenderers na nga nag-umpisa, nag-uluntat man bangod nga nag-start na sila obra, most are breadwinners. So gina-address na ina naton together with DOH nga pwede gyapon padayunon ang programa nga hindi lang facility based. Kaya nagkala-shutdown nga mga centers naton dira. So amo na ang number 1 naton nga nangin problem. Actually, so far tani, naka full implementation naman to sa Bacolod and Negros. However, subong nga December, naga-look forward kita nga makakonduct pa kita another deliberation solely for barangays in Negros Occidental Province. Hopefully by mga second week of December. So we have to commend man ang aton mga barangay officials kay ang monitoring nila sa ilang community pag-on man, ang badak reports nila are regular, kag gina-report gid sa amon kung may mga bag-o nga personalities sa ilang mga kabarangayan. Sige. With that, ma'am, salamat gid sa mga time. May gabi kag mabuhay ka, ma'am. Okay, sir. Action Brian, maayong gabi kag maayong gabi sa tanan. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Action firing line. Si Madam Maria Grazelia, kabudlay sa ngalan niya, no? Tanalion, no? Si ma'am ka gwapa siya, no? Daw ano sa ganito, no? Daw may halo siya nga hindi Pinay, no? Si Sir El Rey, magkuton ko ni karon kung paano ya kilatison ang personalidad ni Ma'am Tanalion Abi, no? Sige, duwag ito ipamangkot o aksyonan mo kung kilala ining si lalaki to black kag ang baye. Duwag gid matumpak sa bat ni Ma'am ba, pero okay lang. Will known bala ini bago lang. Sige lang. Anyways, diyan mo na ang sitwasyon. Kabalo kay ni mga courier naton. Doon din na sila magpasilabot ya sa ginapadala. Pero do ka stricto man ni sila. Magkadto ka na gani. Sir, ano nang, di ba, aksyonan ka dala kagi kang padala, di ba? Ano na ipadala mo? Di ba mo na? Mambal ka sapatos ni. Bukara, bisabel pa ng tawa tabi. Di na mus na.
Tinga to nasulod sa karton, duway ginabukaran nga siya bugli ito na. Action firing line. Ti ka ma-proven ko, no? Pwede ma-filean kaso. Do ko budlay, no? Tani may imo na lang tayo, layib lang nga kung amo na yung courier nagbitbit sinit, filean din kaso para impas ng istorya. Action firing line. Kay ti klaro na gimana nga silang nagdalas na mo. Sa pag-travel sa nadaan, sila na. Why na tamay mo? Pero kung hambalon mo gid ba nga ginuka niya to, wala mo ni mo na, why gid doon di gurodo ka budlay gid siguro, no? Ti mo na nga sa subong, daway gid ka bati nga may mga couriers nga gin filean ka kaso. Action firing line. Kag may nagklapriso da nga kung sino nagbatons na ka nagpadalas na. Bisan gini subong sa inibala mga motorsiklo di sa Bacolod nga nag-deliver sa mga goods, hindi yung mga pagkaon na, mga dry goods bla. Pag-abot to sa balay mo aksyonan, hindi nila paghihatag ang item simo kundi mo sila tagaan una kwarta. Nga daw feeling nila nga daw madalagan kay muya pero ara ka sa sulod sang balay mo. Action firing line. Kay ang tuyo nila hindi sila manabat kung kulang ng item. O kung ano ng sitwasyon, labi na gid sa mga issue na sa mga online nga tawag sa gani online business na bla. Bakal kada ang upod ko din isa nag-order siya sang ano tong order paabot ni battery. Ang order niya daw lain paabot di battery pack ang iyaya. Action firing line. Tiyan mo na ang nagadulong na sa inyo, doon hindi sila magpasilabot. Pero doon hindi naman manami, no? Nga daw nahadlo ka pa yung tag-iyasang inang item, daw madalagan pa ko pagdaho sa item. I-ara siya da sa balay niya, di siya kaplagyo si mo, pwede mo sa dayon tawgan, police pro. Amo na nga grabe ang training na sila sa mga courier naton kung paano sila mag-deal sina nga pagpangdulong. Kaya para hindi gid sila yung mabalikan no? Pero hindi manami. Kay mismo gani ang taga-PDEA bago lang naghambal, siya dugay na nga amo nang ilang nga ginahimo, amo na kakatabo dati, dugay naman gali, duway gidyagapon may napriso bisan isa no. Action firing line. Ti way ni matudaan, way ni maidiyahan gid nga ti dugay na gin manigali. Tinga daw sige-sige lang nagyapon, do wala gid ta may na kaladakpan gid diri nga naga-transport sini. Action firing line. Las 8:37 sa aton sini nga pagpangalaga dinhi nga porsyon dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3. Kapitolyo kag New Government Center if tagaan patatsansa gid aton sini nga pagpangalagad time ta ginahunos gid. Try naton karon malambot ni tanan-tanan. Action firing line. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. May gabi lang sa mga utod taliwat. Okay, diri ko maagis dalom. Si Sir Joe Espinosa naga-monitor man. Salamat gid. Jerry Azero Jr. Kay may tao man sila sa Korea. Miriam Alvior, Luzana Gachi, Tungboran Tuario. Good evening, Sombray. Paano madakpan ang syabo nga naginapadala kay bisan anhon ta madamo man Japon protector nga mga dalagko nga mga tao kita mo ang mga gakapatay at tuman ang mga tao nga sulugoon man sang mga drug lord. Liyog lang Great Joven Panes alias Boy Bahal, Tito Nonoy De Leon, Sam De Leon, kag sa mga amigo ko Bimbol Navales, kag Popo Patricio. Bebeng Dagia Bautista, good evening Sombray, may pamangkot lang ko tani kung pwede ka video kay lang amon tupad nga karinderya nga naga-video kay. Pwede man lang ka video kay pero dapat way lang inom. Wala gid inom. Video okay lang ginaya, way gid problema. Kag observe lang ang physical distancing. Robinson Nilios, good evening Sombray, ask lang nga agin halinan sang shabu hindi madakpan. Ti paano mauntat ang shabu? O mo ni mga pamangkot yung nga puruti ni tani mo. Alin kay no mangkot lang ko gani kon
will known ato nagkaladakpan gabi, may ngalan na sa inyo, ginamonitor nyo ni, do, why ginto na sabat, no? May nakatip na guro, halin sa kay George Gargasiran, may nakatip na guro sa National PNP kung nga nasundan diri sa Bacolod. Ginasure anay nila antis ireda. Sala lang kay wala naglabay sa X-ray scanner antis ginbiyahe unless may conovis sa sulod. Notify, walang uso herbs. Joseph Pacifico, good evening, Exxon Brian, watching live from Barangay Baliwagan, San Enrique. Lizel Miranda Sakare, good evening, Sombray. Ako naman biname Gabutaw, please lang, salamat. Hindi naton siya mamakwan, mapili, kay pakita ko sa inyo, nakasulod di sa tanan ho. So, ginalubugay, ginaukay naman at dire, kag mabunot isa. Hindi siya pwede bukaron kag basahon. Kabay pa na intindihan yung sitwasyon naman. Kuan kita diri mo, lihiti mo, ini kag inang patas gid bala. Gina Francisco, nagamonitor man. Shout out man family Francisco sa La Castellana. Araman Alex Montesa, Sir, san ogid ipatuman sang lokal nga gobyerno sa syudad ang 15 below is not allowed to go outside. Dudugay naman na, sir. Ano ang mga classification bahin sini? Ang mga sakristan sa simbahan, exempted ni sila. Basta mga importante, pwede gid sila. Mga essential sa gid na katama, pwede na sila. Okay. Veronica Santillan Manukan, naga-monitor man. Martin Aliling Araman. Liza Montecastro, mayong gabi Idol Bry, watching live from Doha, Qatar. Tamiyaw lang ko family ko sa Himamaylan City, Montecastro family and Narciso family. Jan Sky, good evening, Sombray family Giyanan, monitoring this sa Gardenville, Tanguba, sa Cisco Koda kay Grace Bro Joseph, sis-in-law ko na sa Nimia kag Tita Rose, more power sa imo program, Sombray. Salamat. Rodora Shoko na Raman, Shoko, no, sa Hong Kong. Junel Manaay, Barangay 33, Philip Laurente, good evening, Sombray, halindiri sa Barangay Minuyan. Abraham Ortega, nabasa ko na kaina, sige. Ideadorio, Action Bray, abi ko taga BCPO nakadakop, hindi gali, hindi to. Ang taga BCPO supporting actor na to sila kagabi to, no? Support kiti sa ilang area ang Station 8. Duway man tuwari ka bisita si Police Colonel Placido, Samuel Placido. Oo. National to mga nagpadulong diri kagapon kagamoto ang nagdakop sini nga mga personalidad, no? Sige, relax ako gamay, mabalik lang ko dugay ha. Las 8:40 hingagawon ko ng isa. Si Hirik Mirasol, monitor kami di sa Moonwalk. Anong Piki? Si Piki, Bingbing, Smali, and Mayong Gabi sa tanan. Sige, salamat gid sa inyo. Las 8:40 ari pagid nagingagaw. Angel Rico Perto, watching from Woodside 1, Alihis. God bless, Action Bry. Bao, salamat. Namudamot na sa Alihis, no? Tangob, manda, alos sa Bacolod nalikop naton di. Salamat gid, no? Sa liwat, ang aton ni nga SAP, no? Ang aton sa ni nga SAP, gina-raffle na to ni siya, na? Suliton ko may-ari kami di bolong ginauyatan. So, pila ihan kabilog ni, no? Mga 1,000 ini maybe siguro. Di lang ko sure. Ginakuot na mo na di. Like this, oh. Han. Kaya ginaukay. Para sigurado, gidya nga patas, gidya hampang, na? So, klaro-klaro, kita nyo sa live. Alright. Si Ray Miguel Araman, ga-monitor. Thank you, Gid, no? Kay kung isa may naga-question pa rin sa amon nga gabot-gabot, wala gid ka kay hindi mo pwede kuha di kag basahon amo sa niya. Bawal ni sa dapat kuuton mo gid saya kag tawgan i-raffle, ha? Sige, sa way matawgan medyo pasensya gid, no? Medyo pasensya gid, pero try kami nga makatawag gid sa inyo no? Kaya las 8:44.
Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, radyo natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, radyo natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, radyo natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Gina-endorso ba naton sa inyo mga ka-aksyon ang 8:52 manamyaw kita diyo. Dolang alang ng oras tas balita. Good evening, so Brian. Nag-monitor diri sa barangay Naga sila Carlota, si Boy Salmorin. Mercy Salmorin man, Esther de los Santos kag Carlos. Salamat gidra sa inyo. Good evening, tamyaw lang. Sa migaya ko na nga sa Frida, Abad sa barangay 39, nagatamyaw Sonia Baira Rosal Takuling. Salamat gidra sa inyo. Ha? Halin sa kay 4065, good evening, Sombray. Wala ko ka-intra sa inyo promo sa SAP kay wala ko kakapi sang inyo number. Kay kadasig sa nagalawag, pwede ko mapangayo sang number para sa SAP promo. Pwede pa tani, gabaton pa tani aksyonan. Why na no? Oy, tapos nagali ang amon nga baton sang naga-text ma'am. No? Buluban tayo lang ha? Basi may next naman kita. Halin sa kay 3056, Action Brian, mangkot ko pa OFW mapuli sa Pilipinas nga kompleto papers sa negative COVID. Kung na-quarantine pa, kung i-quarantine man, pila man kaadlaw. At 14 siya gyapon naman ang pinaka-protocol gid 14 dias, na? Halin sa kay 5413, good evening, Sumbray. Purok Mulabi, bagay Tabugon, gano'n ay, no? Barangay Tabugon, Kabankalan, damo gid gapamati si Manot. Patubo ni TY gid. Ba Manot, salamat gid ra sa inyo, no? Sige, sa Facebook live man nato no si Joan Mil Araman sa Victorina Heights, Charis Bain, Charis Bain, no? Naga-monitor man sa Saudi ato. Salamat gid ra sa inyo, no? Si Sir Dennis Richard Tiboroma, good evening sir, pag-greet lang kay Choi Tagoy kag Chay Sara kag Boards Wilson. Pamati gid everyday sa Action Radio. Kag ako nga teacher dra before si Ma'am Tilog Roma. Nalipat ko sa ngalan sa mistra ko. I'm sorry ma'am. Daw tigulang pa ko sa imo ma'am, no. Carlo De Leon, good evening Sir Brian. Watching live Bacolod. Shout out po wife ko Ana May and keep safe lang always, no. Romy Agsam, ambal niya sa Japan kuno kag Korea to kuno naka third wave na po sa COVID-19. Ay, kadelikado. Halalong gid, no? Sige. Rona Rihida Trava, naga-monitor man sa sininga mga tinion. Sige. Daligid lang mga kaksyon, Okay.
May gabi lang kay nang Lourdes man naga-monitor si Matinion dira sa Pandanon, ano? Nagsasama, kaya pa magkaisa. Isa sa pag-iingat, isa. Gina-endorso ginaton sa inyo maka-aksyon ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Kagang curfew hours ginantalakay kung tani ini sa oversight committee mo. Pangabay ini sa mga pangabay sa mga kasimbahanan or simbahan para sa misa di Galio bla. Nga dapat last jest of the last 3 lang sang hapon kung tani, hapon sang kaagahon. Para makagwa sila last 3 sang aga kag baka dagon-dagon padulong sa simbahan. So latulaton tani Si Sir Standard David naga-monitor man sa Barangay Cabog, Bacolod City. Salamat gidra sa inyo. Naga-monitor man subong sa Barangay Bata, mga friends, mga friendship nato na. No? Thank you gidra sa inyo. Ano? Makatao pa. Together we are being called to make a future world. Test we face is for us to prove that we can heal as one. It's when we heal as one. We heal as one with kindness. We heal as one. Why na kita sa igo pang oras maka-aksyon sa aton sining nga pagpangalagad. Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Team. Nagpahingagaw tamyaw ho. Si Zinaida Tumayan. Action Bray, shout out lang family to Tumayan, Lerio, Octoso Yunes, Kagahutunasa, Barangay Handumanan, lastly South Korea, Kim Rachel Ivy, Tumayan Jo, kag grandson Kim Jin Kim, Chin Syok. Salamat gid. Standby karon sa Action Night Patrol and din naman sa Action Brian more din nagapasalamat gid. Maghilibati ta boss sa mga pon nga istasyon kaga oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio.